Mayong adlaw mga abyan, kag welcome sa Sergio Vlogs. Subong nga adlaw mga abyan, update nyo ako sa aton panibag-o nga adlaw mga abyan, may ara kita isa ka proyekto kag isa man sa ato obligasyon sa aton barangay ang pag-implementar sa ginatawag naton nga road improvement kag maintenance. Kag ali na mga kabarangay kag mga abyan, update nyo ako para sa implementar sa ini nga proyekto sa lain-lain nga mapurok kag sityo diri sa amon barangay. Sa pulig sang aton nga LGU o kon local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nady Arceo kag Vice Mayor Grace Arceo, ang amon nga barangay naka-avail sang natawag naton isa ka proyekto nga makabenepisyo diri sa aton mga pamuluyo. Amo ang paghatag ni Mayor sa amon sang ginatawag naton nga road maintenance kag improvement. Kaya kung sa diin amon ini gin-implementar sa nakalain-lain nga sityo kag purok diri sa amon nga barangay. Una, ang amon ginbutangan amo ang purok 5 nga kung sa diin ang ila alagyan tama na gid kalubak-lubak kag ini nga proyekto makabulig gid sa dako para sa pag-maintenance sang ilang nga alagyan ilabi na gid sa tion sang tig-ululan. Kag subong man amo man sa purok 4 nga ang ila nga dalan perti man ang lunang kag kabudlay ang ila alagyan sa tion man sang tig-ululan. Gani subong nga tigilinit gintinguan naton sa bulig sang aton nga barangay kag mga opisyalis sa pagpanguna ni punong barangay Joseph Alan Lara kag sang Barangay Palayog Council. Ini nga proyekto napatuman kag aton na implementar diri sa aton nga barangay kay bilang isa sa chairman sang Committee on Infrastructure, ang ini nga proyekto aton katungdanan nga maimplementar ini sang maayo. Kag ini siya dako nga benepisyo para sa pamuluyo sa kada sityo kag purok diri sa amon nga barangay. Dako gid ang ila pagpasalamat para sa pagpatigayon sang ini ka proyekto kag ila gid ini mapuslan sa dako ilabi na gid sa mga pumuluyo kag estudyante sa ini nga mga purok kag sityo. Kag subong man dako man ang ilang pagpasalamat sa aton nga mayor kag vice mayor upod sa opisyalis sang banwa sang barangay kag sa tanan nga mga nangin parte sa pagpatuman sang ini nga proyekto. Kaya ang nami lang sini mga kaabyan kay pagpatuman sa nga proyekto dayon nila naging bululigan. Bali 4 ka purok ang nakabenepisyo sang ini nga proyekto. Amo ang purok 5, purok 6, 4 kag purok 3. Gani mga kaabyan, mga kabarangay, madamo pa gid nga proyekto. Gani sa liwat, madamo nga salamat kay Mayor Nady kag kay Vice Mayor Grace Arceo.